Hotline, kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Sa liwat, may adayad na naman nga aga sa aton nga magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, Enero 27, tuig 2022. Abi ko gani kung si Haring Adlaw, tuloy-tuloy ng pagpakita niya, pero diri sa Metro Bacolod, aga pa nagagalom na naman ang kahawaan o kunagaton sininga kalangitan. Hopefully, na kung may magtupagin man o pagtupas ang ulan, hindi lang kunta ni tuman kabaskugin nga magdulot na naman sang kahalitan. Ay ngambal sang pag-asa, ang il-advisory kagabi, at least ang LPA nagidog-idog na, no, medyo malayo na, pero sa gihapon, maulanon ang mga areas o pila ka mga area diri sa bahin sang Negros Occidental, may ara gyapon na sang pag-uom. Alas 8:09 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Artay Hupon checking in diri sa aton nga pagpangalagad diri sa Huwebes naton nga presentation. Tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga sa kinaandan. Kinabi-abi taman ang aton sining nga magka-aksyon nga naga-monitor na via online. No, pagi sa Facebook kag YouTube nga naga-monitor karon nga aga. Good day, anuman nga oras sa inyo ginahamtangan. Ang pinaka-the best pagid samtang ga-monitor kamo karon nga aga, mas nami kon na inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Kabahin ina sa amon dako gid nga pasalamatan sa inyo, consolation namon nga naga-programa diri sa Aksyon Radio Bacolod nga makit-an nga ra kamo padayon nga naga-suporta. Amo man sa mga on-air listeners naton sa bilog nga panay dira malabutan sa aton sininga tingog diri sa Negros Occidental, na kag syudad sang Bacolod, ang tanan nga magkapihan kanan-an mga taxi drivers, pati na mga pedicab drivers kag jeepney drivers, basta may monitor ang salakyan nagatutok na karon nga aga. Welcome to the show kag girabi-abi tagid kumayara kamo sang ipadala karon nga mga mensahe gamit ang inyo sini nga mga gadgets dira, no, kay kabalo kang Pinoy nagapanguna kon pag-usar sang gadget ang paghambalan, so hindi lang gaming, hindi lang kay sa social media nga Facebook ang inyo sini dapat nga tutukan all the time, kundi labay man kag suporta man, magmonitor man sa pilag ka mga update kag information, mga balita para at least may ara ka sang mahibaluan. Lain gid kung updated ka sa mga information, lain gid kung may ara ka sang ihibalo sa nagakalanabo kay paagi sa Aksyon Radio Bacolod. Kung kay isa ang balita ara lang gali sa imo ug saran, pero way kagid kahibalo, pero paagi sa Aksyon Radio, hindi lamang sa on-air, sa online, kibot ka na lang pagkamata mo sa aga, may balita kag insidente nga nagluntad sa imo lamang og saran. Anong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline? Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Of course, diri sa lokal, pila ka mga update nga mga balita nga aton tutukan ang investigation sang kapulisan angot sa nagluntad nga insidente kagabi. May isa ka persona nga nagkadto sa bilasyunan. Oy, ginluthang patay. Ano bala ang motibo sa krimen? Ginpadalman kag gintutukan ni Aksyon Alvin Graba sa patrol karon nga aga. Ano ang investigation sang otoridad? Ano balang madalom nga rason sa pagpatay sa biktima? Ano naman ang panayag sang pamilya o himata sang napatay? Lakip na ari pagid ang balita karon nga daw. No, balantayan tani actually buwas pati gayunon, pero ang good news, dumduman nyo nga nagpadala si
Mayor Bing sang sulat kay Governor Eugenio Bong Lacson, ang tuyo amo ang pag-harmonize sang travel protocol o travel guidelines sang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Pagpadala ni Mayor Bing, may ara man sang sabat, reply si Governor Lacson. Kag ang good news, virtual nga meeting angot sa request sang alkalde, positibo nga ginaktuhan sang gobernador. No? Ang virtual conference, pati gayunon, buwas nga daw. Enero 28, now, aring balantayan. Sa report ni Action Marlon Hinovia, ginpalayag kagabi or kahapon ni Attorney Refrando Diaz, kati nagaserbi action officer kag nagaserbi man nga provincial administrator, isiling ni Attorney Diaz, mayugin nga madiskusyonan iniihi, pero ti kabalo ka ang pagdihon sa gobernador sang iya siling nga desisyon nga ginpagwa kag pag-regulate, pag-require sa tanan nga mga travelers nga nagasulod dira sa Silay Airport nga kon magkadto ka diri sa Negros Occidental, dapat may ara kagid nga ipresentar nga negative RT-PCR test result. Ang proposal sa City Government of Bacolod nga kung tani medyo pahapuson ang pag-travel sang mga pumuluyo, antigen test ang ila sining gina-recommend, ang RAT or Rapid Antigen Test. Tigaling siling di Attorney Diaz, hindi man nagaling siling why man na iya kuan, laboratory kag may araga ni kapalusot sa RT-PCR test kang nagapiki sa dokumento, much more sa sining RAT lang nga pati gayunon. Kagang meeting buwas nga adlaw, ari ang balantayan. Bangod, hindi lamang ang governor ang mag-attend diri, ang posible ginapaabot ang tanan nga mga alkalde sa Negros Occidental magapakigbahin man because ang desisyon gagin papanaog sang gobernador sadto ginpanday ini o kung gindihon accordingly paagi man sa recommendation, paagi man sa nangin desisyon sang mga local government units. Debantayan ta niya. Pero actually, ang reply kag pagpadala na sang sabat ni Governor Lacson kay Mayor Bing, ginaabi-abi ni EOC Executive Director Imang kag nagalaom siyang mangin positibo ang resulta buwas nga daw. Sa mga taga Metro Manila, sa mga nagapamangkot, wala tinano kami diri sir, why na kami kwarta di, dugang nga burden sa amon, kay nagka-delay ang resulta sang RT-PCR test, may tendency nga nag-extend ang amon pag-tined diri sa mga hotel, may tendency nga nag-extend ang amon pag-tined diri sa amon himata nga paryente, kay kung kaysa, lapaw na sa 72 hours nga required, kang mag-abot, mapagwa ang ila result sa RT-PCR test. Di kundi pagkuha mo sina, pagkadto mo dito sa airlines, nga dito ka nakatarana nga magasakay, hindi na pagbatunon kay kuha na expire na. Ano pagid? Subong adlaw, mayarang patigayunon nga peace covenant signing sa mga kandidato sa probinsya sa Negros Occidental. Patigayunon ina, dira sa may bahin sa Negros Occidental, Police Provincial Office or ginatawag nga NOCPO. Di ka na-expect na mag-attend ang gubernatorial candidates, vice governors, and sa mga nagapapili bilang board members sa bilog nga Negros Occidental. Ang Peace Covenant signing, mayad gini. Kung ako maglantaw nami, gina siya. Ang tinutuyo niya, amo nga at least pagi sa pagperma sang mga kandidato kag aspirants, amo ina ang pamatuod nga handa sila nga mag-commit sang ila kaugalingon para sa isa ka honest and clean election. Ilan taon na, sino karon nga mga
nagapapili sa probinsya sa Negros Occidental na mag-attend kang magkakari dito expectedly base 100% ba na magluwas abi sa may ara na nga daan sang abanse nga mga schedule nga indi gid mapaiway. Rono ginaprubahan na sanggunian na panlunsod sa Bacolod para sa dugang nga reclamation project sang Bredco. Amoy na sobrang pila kamandalag ko mga balita nga atong tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Di ka mo magkaripat kung gusto ninyo makigbahin ka magpadala sa mensahe dira sa Facebook may available nga comment section. I-like, i-share kag ipadala ninyo mensahe kay aton gini na karon dugay pagabasahon. Kag diraman sa YouTube, pwede nyo na. Pero kung waay ka mo sang internet connection, waay ka mo sang social account, especially waay ka mo account sa social media nga Facebook, pwede ka mo gihapon makapartisipar pagi sa pagpadala sa inyong mga mensahe gamit ang inyong cellphone through text. Sa aton sining text hotline 0963-757-0874. Again, ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Importante na mo ang inyo sinitag sa mga komento, mga reaksyon, kag ginapadala nga mga mensahe, isa ina ka sinyales kang nagapatimaan nga ra kamo padayon nga naga-monitor. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Isingit ko na lang ni Antes kung malipat karon remind ta kamo nga may mga cancellations sa local programs bangod man sa paghatag ligwa sa nagapadayon nga bakit ikaw ang isa ka programa nga ginapatigayon sa amon mother station dito iya sa Manila Broadcasting Company among DZRH Desisyon 2022 ang kaimportansya o importante ini bangod ng tanan ng magkandidato nga subong nagapapili bilang Pangulo sa Pungsod Pilipinas amo ang ginadapit nga bisita gina-question o kung may ara sa gina-raise nga mga issues nga ginasabat sa mga kandidato. Now karon nga daw waay schedule so meaning sige ang mga program naton diri sa Aksyon Radio Bacolod pero tomorrow sa Enero 28 Biyernes si Senador Ping Lacson amo ang dinapit nga bisita. Ayos na nahati ang action reports afternoon edition buwas nga daw, hindi nyo anay batian at agud datagan ining ligwa sa desisyon 2022. The presidential job interview o podiya isa ka election flagship program sang DZRH kaupod ang Manila Times. Let's go to work na diri sa aton sining pagpangalagan. Now ari, unahon ko si Action Alvin Grava because kagabi siling ko do kalinong do ay gid balita masyado kay more on politics, more on update on COVID-19 ang mga reports gagin tutukan ta kag atong balita gikan sa bahin sa Bacolod City Government. Pagkagulugab, ikibot kita nga nag-flash report sa Action Eden, may isa na naman ka persona nga ginlutang diri sa Bacolod City. Sa una, abi nyo, babaluan naton kapin pa out of town ang mga insidente after 2 days, after 3 days, makapadala report sa Nupo, dira ka pa kay Balong nga may tiro, may ginlabo, may napatay sa among lugar, may insidente, dira mo pa mahibaluan. Karon nga paniyampo because of the advance in technology, kung kaisa ang social media, no? Amo pa ning madasig kung kaisa mo nga makakuha sang mga information. In fact, mga individual nga may ara lang sang social media account, kibot ka lang gani may ara gina-post sa mga insidente nga nagaluntad sa ila lugar. At least madasig na ang information. Now, are, isa ka lalaki ang report nga nagpadulong sa Bilasyunan, nagkanto sa Bilasyunan, pero diba, kung mo pagwa niya tiniro patay. Now, ano ang latest investigation sang kapulisan?
Ano ba lang madalom nga motibo sa krimen? Nga agin tiro ining napatay, sino bala ang i-identification anong latest investigation sang Police Station 2. Patrol Reports. Let's have Action Alvin Graba sa pagdayday sa nga balita. Action Alvin, good morning. Please come in. Kinakumpirmar ni Police Lieutenant Junito Pastrana, ang Deputy Chief of Police ang Police Station number 2, nga ginaligar membro sa Aki Quadra Robber Group. Ining napatay nga si Donald Joseph Casiano Jr. nga ginlutang kagabi sa Purok Kasigay Barangay 2 diri sa syudad sang Bacolod. Sa initial diri nga pagpangusisa ni Pastrana, antes natabo ang insidente, aksyon na ARC nagbisita ang ining biktima si Casiano sa haya ni Aki Quadra dira sa area sang Puroksigay sa Barangay 2, aksyon na ARC. Kag diri may natabo aksyon na ARC nga pag binasulay, isa diri may natabo man nga sims ga lalisay bala aksyon na ARC kay ang biktima nga si Casiano amo na ang ginatudlo sang ila grupo responsable sa pagtudlo sa mga otoridad nga ginaligar nagtudlo sa mga otoridad rason nga ginkuha kag ginpatay ining ila mga miyembro aksyon na ARC. Ay, klaro ang Action Alvin, kay ato ang nagluntad siguna ang abduction kapag sulod sa ginakutahan o kung dito nagatiner sila nakikwadra, why pa to yung makonfirm nga otoridad itong nagsulod sila, di ba? Yes, aksyon na ARC. Kundi unidentified armed group no nga nagpatigayon sa operation dito or ano man nga ginimo nila dito sa lugar sa sining mga victim, amo pala ganang investigar kung sinong kay ang nagwa sa investigation sa kapulisan nga basi kaupod malang nila nga daw naglinainay sa grupo mo. So, why nagakahulugan nga ining napatay, amo nagatag information kay karon magambal ta karon nga nagatag information sa otoridad. So, daw pareho lang na ginambal ta nga ang nagsulod to otoridad Correct, aksyon na ARC, no? Stand corrected nga amo na siya ang ginatudlo sa iban nga mga armed group. Aksyon na ARC nga ining napatay nga amo in short, posible ang napatay siya ni naghatag information sa kung sino man nga grupo nga nagsulod sa ginatiniran nila ni Aki Quadrado mo na. Isa na aksyon, yes, aksyon na ARC, no? And diri suno kag base man sa pahayag kay spotted gali action ARC duman mo tong natabo sa Trinity, likod bala dampisan nga Trinity atong pagkapatay kay Aki Quadra sa Murcia action na ARC kunti may ara man tuduhan na patay. Spotted ang salakyan sang sining biktima sang natabo ang pagkasapo sa bangkay sining tatlo aksyon na ARC. And that is why sa mga you mean kung magsambal ka nga spotted kundi natabo na tong insidente while gakandak ang kapulisan sa investigation ang salakyan may salakyan ni galing victim. Yes, aksyon na ARC we go. Now, sa itong mga lugar o kung scene of the crime, dito nasapuan ang bangkay ni Aki, dito nasapuan ang bangkay sa magpakaisa, nakitaan man within the vicinity sang crime scene, nga arang auto sining napatay do mo na. Ina ang base sa pahayag man ni Pastrana aksyon na ARC, no? Base ni sa pahayag kag sa initial diri nga pagpangusisa sang mga kapulisan sa idalom sang police station number 2. And that is why diri aksyon na ARC nga antes diri na tabo ang insidente nga ginaligar may natabo nga paglalisay. That is why sunod ni siya sa pagwa niya sa Puroksigay Barangay 2. Siya ang gilayon nga ginsunod sang wala pa kilala nga suspect kag pag-abot sa sagwa mismo aksyon na ARC siya ang ginluthang. Ang pahayag ni pila gani edad ni sang napatay? I-check na ni aksyon na ARC kay way pa man exactly sang edad nga nabutang base sa Blatterman. Ang pamilya, why gid subong da batimingan, matabuan nga makaistunanay kamo sa punerarya, din siya ganiging dala?
sa Abia Funeral Parlor, nagpadulong kita aksyon na art sa initial base man sa tagiya man sa Abia Funeral Parlor kagabi nga nagpadulong ang pamilya, no. Pero subong padulong man kita sa Puloy-an sa Victim Action Art pa in fairness para makakuha man kita sa dugang pagiging na information kag lang may mahatag nga informasyon man ang pamilya sa sining Victim Action Art. Okay, pamatian tabi na nung ambal diri ni Sir, ano ganing first name ni Sir Pastrana? Junito Pastrana. Amo ni siyang sa Station 9 si una, no? Yes, action na art, no? Siya Okay. ang station, actually station 9, maara man siya sa Kapunan, nag-deputy man siya action art. Okay. Adi ang pahayag ni Junito Pastrana. Kagabi, pagkatabo na, again, kung sa isa taon para ma-identify sa ang biktima na kilala pa siya sa ngalan nga Donald Joseph Casiano. Paano niya siya na-identify? Sino naka-identify sa iya? Na-identify sa sa uli, sa ginbukat sa natong iyang sa mga kagamitan sa iyang salakyan. Dito na-identify ang iyang ngalan. Ang motive sa pagpatay, sir? Muna, ang kagilan sa inambal ko nga panay sila, komplikado sila, tinunduanay na sila. Maybe unti-hanay nila. So, is there any possibility nga upod niya lang man, sir, ang nagpatay sa iya? Ang information to, sa kagabi, pagkanto niya kung masamay naman yan, na nagbilalisay nga gamay, pagkatapos, nagawa siya. Tapos ako to may nagsunod na tayo. Nadumduman mo sir atong mga nagkalamatay na nasa puwan sa Murcia, sa dito sa may Trinity Christian School. Yes, sir. May isa nakagrupo, mga amigo na dito. So muna, nagbisita sa dito, pagbuwa niya, may huring-huring daw siya man ang nagpapaon sa tatlo. So muna, daw maging lagas siya, kaging tiro. Sir, ang ining background, sir, ni Casiano, Kasi grupo man, grupo po niya, mga amigo niya itong nagkalamatay ito. grupo ni siya sang Aki Quadra Group. Yes. So may information na daw nag-ilinaway sila. So muna ang kagabi, pag nagdapot niya dito, may naglaga sa iya pagwa at dito sa Gitero. As you can see, atong pagkapatay sa mga upod niya dito sa may Trinity, ato muna ko siya, salakyan ng patana to. Dito sa Murcia, ato muna ko siya, salakyan niya nga wigo, nga color gray, ato muna dito. Action na art kabahin gid lamang ini Okay, pamatian tadi ang reaksyon kag palayag sa mga himata o pamilya sini siyang napatay nga si Casiano kay ang pulis nagapati since nga ato dito naspatan o nakita ng salakyan ang ila sini apprehension, ang ila sini nga pag-insyende nga tini mga close friend o kon ang ila gani siling ni Sir Julito di mga grupo yan imo. Correct action na art, no? So magadepende kawa ang taman sa reaksyon kay padulong man ang patrol dito, no? Sa Pilam-pilas ang victim ni Action Alvin. come again. Pilam-pilas siya. Nakaangkon sa nga 5 ka pilas ang biktima Grabe action na art tuga sa pagluthang sa iya sining lawas, pero ini siya ang iga paidalom gihapon sa post-mortem examination action na art sa medico-legal para hibaluon ginkundiin ang igo sa iya sining kalawasan. Kag take note ang gamit ka pusil hindi lahog man mo. Oo, caliber 45. 45 ton ni bla. Oo, kay base sa recovery man, action art sa mga kapulisan, 5 ka empty shell sa caliber 45. Okay. So kung basahon naton kag kon i-assess naton ang investigation sa kapulisan, nagapati sila nga may ara subong sang hindi pag-intindihaday ang grupo nga gintukod ni Aki Quadra. Do sila mismo subong abido mo na ang guwa nga nagailinaway sila. Gatinudloan ay nga ininggin patay do mo ni siya ang nagatag info sa mga tao nga nagsulod man to sa ginakutahan o kung ginatiniran ng dayaki. Correct action na art. Amo Okay. na ang pinaka Suliton ko iyan niya sa pulis kay base misinterpretar naman kita karon da may magambal nga sila nga hindi niya matuod sir ti iyan niya ka police investigation and they are the authority nga magpatigayon sa pagkandak sa investigation kag ila statement ining ginabasihan ta. Roger on that action na art. Amo na ang ginapahayag. Ay lagi sa nasa labat no kay Santo Niño na da amo nang lugar lapit na sa Pure Gold di ba? Correct action na art. Sakto na. Ina nga lugar na putik damo tawo da.
Damo galabay pa sa mga salakyan kung going ka area Banago. Banago? Damo nang ginalabyan, oo. May iban pa dire action na art nga mga tracking nagalabay kag Okay. thickly populated area action art. Di may lang kay way sa 5 kalupok to, may lang kay way siyang nasa labat, no? Yes, action art, no? Bali, halin na siya sa bilasyunan, nagalakat siya, meaning pakadto na sa iya auto, Pagkanto na sa iya nga auto action sa art. iya Amo na- salakyan. sa iya nga salakyan nga wingo. Ginsunod Kay actually- siguro, no? Oo, kay diri gani na usisaan action art ang pangalan sang biktima kay nangaginusapan sang otoridad. Ang ini nga salakyan kag diri na hibaluan ang iya sini nga pangalan. Okay, okay. Ara ka na Sir, dado, galakat ka na, lapit ka na sa pamilya da. Yes, action art, no? Medyo makasignal lang kita kung makita ta na ang exact location sa family action art. Okay, so sige, kindly indicate Action Alvin, ha, kung ara ka na kag mabinggo mo na da ang pamilya para makuhaan taman sila reaction. Because at the end of the day, I know nga ang pamilya, ti may ari man ni sila pag kuhan mo nakilala nila personal ang victim, o at least parang makabulig sa investigation sa kapulisan. Roger and that action art ba signal naman kita kung at least na kita kag na istorya sa na ang pamilya action art. Sige, Action Rekta Alvin. sa patrol with action Nani Kiraw ang kaaksyon nyo, action Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man nga bahisang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa action sa Pacolor. Action Radio. Patrol Report. Salamat gid Action Alvin Graba, balita gikan sa patrol. Now, angot ini sa insidente nga pagpanglutang gagintunaan sa kamatayon sang biktima. Tikon pamatian ng pulis o hindi pag-insindihan ay nabayara sang konflikto within sa grupo nila na inaya investigation sa pulis. Now, ang pamilya baloon ta ko na no man ang ila sining naibaluan bala ang biktima ni nakabaton sa mapamahog sa kabuhi niya prior nga nagluntad ining insidente, no? Para mas lubos ta pagid makilala ang biktima. Ang aton lang niya whatever crime nga nagaluntad, dapat may resolusyon ang pulis. Kaya ang gwasi ni karon, tikon may mga grupo, di agaling nga way ganin sindihanay, magpinatyanay, ti ano na lang, thank you na lang abi. O, ang gwasi na pinagusto sila imo sang kremenda. Tingala, no, do ka simple na lang subong, kung magpatay ka tawo, do ka, doay na lang niya. Gulpiada lang aliran ka lang, gulpiada lang dikitan ka lang da, o tapos lutangon ka. Una yung buno pa na ka mga labo mo, subong yung tiro. Diba, kung mga makaarma sila may ganban pa subong, pinagusto lang sila may ganban nga implementation subong, so why gani exception unless makuhaan mo sang exception, kag makwalify ka sa exception nga or exemption nga ginahatag sang Commission on Elections, no? Bisan gani pulis ka kun way ka na kay uniforme, magluwas abi kon ikaw ara sa Intel Works, most probably basi kung mahatagan ka da exemption sang Commission on Elections. Ti subong ho, may kumilikan ban, ano ni man, may mga kumilig checkpoint pang ginapatigayon ang mga kapulisan. So kung why nakalabay sa kumilig checkpoint, siling ko basi within the area lang na ang nagtiro siya da. Kag kung matuod ang ginambal sang mga otoridad, sang pulis, nga posible na inaway ng mga grupo na subong, ti way ta kay balo, no? Dapat siguro pa dalman ni kundi ni sila, kay tiyo kabuhi niyo, gintiro nila nimo. O, kag ang reaksyon sa pamilya, karon sa balik nga report ni Action Alvin Graba. Kag pertino ang mga balita subong kung crime stories, duay patugan ni masulbar ang kaso to sang ni Sir Madelo tubla tong nasapuan sinigaran, nakabalik na nadala ng bangkay niya dai. Sining agang schedule, no?
Kaya to, perti kalilibog, banto kay bisa ng asawa to ni Sir Madilo, kalibog ang ulo niya pag-istorya na to sa kay Kanoy, nga kung pamatian mo actually ang tenor sang ginpalayag sang asawa, nga bisan siya hindi kapati mo, nga amo lang tong tugong kuno sang keri nila, kalabot pa dito sa hinigaran ka makabalik sa balay nila. Kalilibog man nga klase insidente, pero somehow ang hinigaran PNP, i-check ta lang na karon si Sir ano nga ang apelyido ni Sir Da? Parang at least mahibaluan ta ko na nung update mas ni sa kaso sa pulis ni nga nasapuan na lang nga ginbilin to iya, no? Sa area sang hinigaran. Grabe mga krimendo, kasimple lang, gadungan man siya sa dinakpanay sa illegal drugs. Ang dinakpanay sa illegal drugs, kung kita nyo, hindi lang niya kay ginatos-gatos ka pesos, linibo ka pesos, kundi minilyon ka pesos ang nagaka-recover. So anyway, i-check na lang na karoon. Balik report ni Action Alvin Graba angot sa nagluntad nga insidente nga pagpanglutang patay sa biktima nga kilala kay Casiano. Tiyan na no ang reaksyon sa pamilya, inatanan tutukan sa aton pagpangalagan. Action Hotline 2006 Golden Dove Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi ko medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog drama diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaray tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala ikang napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon, Gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, good morning gali dira sa kay Sir Manjo Arnijo. Araman si Mary Grace Eugenio Fermin, Torco Jongko dira sa Isabela Parimeng Aga, si Ramil Fiero Siron, Leonardo Lorca, Diyos Kuday Gamonitorman, Melchi Zidek Tingson, Flaviano, Araman si Arroyo Jenilyn, Edwin Pinida. Timayari din nga daw Arabo, hindi ko yung kabasas ni Araman si Christian Bia Dalisay, Virgie Olpinda. Good morning, Action Art Monitor from Celine Homes. Pa-shout out sa kay Eden Rose Apungan. Wow! Gapamatik siya now sa imo.
Sige ati kay ingod balay ko na to paray kami na ni Inday Eden da. Action Hotline. Ara man si Monalinda Syukon, Neil Exaltado. Sir, good morning. Alwin Juanula. Ana Marina Patricia Melvin Finefil kag Claver Danilo. Okay? Si Georgia Gargasiran madam nga agad ra siya kuno sa barangay Singkang. Action Hotline. Sino to gani Action Eden ang ginabaklan ta sang mahumok, mananam, manamit-namit tublang no ganito siya. Tublang ginawa order ta siya. Kay ma-order ko liwats to duwak sako. Si Liza Joy Ilon Amaruso. Madam, ma-send lang ko sa imo ko na. Utap ya tubo ko na hami isa to. Ang utap ya, madam, ma-order lang ko da. Action Hotline. Ariyo, balikan ko siya sa Alvin Graba, bladyo tayo lang. Pero, ganay, ang pamangkot ko ang aton sini opinion survey of the day. Ano paglantaw nyo ni man? Siling ko gayuhom ni mga barangay kagawad kang barangay kapitan mo, mga iski chairman. Kundi may ara ginaduso subong si Deputy Speaker Wiz Gatchalian, panibag ko na naman nga postponement sang barangay ang sangguniang panlalawigan eleksyon. Barangay siguro kag iskay election ini, no? Ti lang tawon ta ko na no ining matabo. Sa sangguniang kabataan kag barangay, siling ko okay lang na iya kung matarong kag mayad ang imo sinipunong barangay. Pero kung ang imo barangay captain ulugtasan ni ambot, dugangan mo pa do katuig ni basi mapatay ka sa ugtas. Action Hotline. Ang tinutuyo sang House Bill 10678 nga ginuduso ni Gatchalian among ipaiso lang barangay kag iskay eleksyon sa Disyembre 5 sining katuig na tani niyo pagkadto sa Mayo 6 tuig 2024. Tinami kuno kun ini nga tikang kuno kay bangod sa pagtaas ng COVID-19 case. Okay man na. Pero ti sa mga Mayo yung mga punong barangay pero kun sa mga pigaw nga mga barangay kapitan na kag mga opisyalis sa barangay kundi ugtas kaw timo. Action Hotline. Tinanong inyo sayda, nanong inyo paino-ino, konforme mga mo sila. Ipaisol naman ang iskay kag barangay election. Action Hotline. Pero ari si Action Alvin, babalikan ko siya. Standby ka mo ha, i-check ko lang ni. Ang development karon sa kaso man, sang isak pulis balatong nga nasapuan, sa area sang Hinigaran, no? Nga na-aksidente sila di sa sumag, nakalabot pa to iya, ang pulis ni, kag nasapuan na bangkay sa Hinigaran, anong latest updates ni? Kalilibog mo do, hindi ko ma-reconcile until now kung paano natabo nga na dala to sa iya. Nakalabot sila to, kag tapos, hindi, ang panaysayon, there is ang driver, daw, hindi nila kuan matulid kag ti damo mga kuan damo mga question along the way o kung sa iya sini nga panaysayon pero i-check na lang latest sina karon. Angot sa kaso nga pagpanglutang kagabi upon ni Action Alvin Graba ang himata ni sang napatay ho. Patrol reports. Sa balik report, Action Alvin, kumusta da? Aksyon na art live gikan diri sa area sa barangay Granada that is in relation sa follow-up na nato sa kamatayon diri ni Donald Joseph Casiano Jr. Ari diri aksyon na art ang tiyo mismo, no? Presyoso ni nga tiyo sang victim. Si sir pangalan kan Douglas Casiano. Pali ika kuan mo siya hinablos mo siya sa magulang sa utod ko. Sa mga lalaki. Lalaki. Oo. Sir, anong pagkakilala mo diri kay Donald? Buot man, ang gawa ng problema. So, kita ko na sa pataway, man permis, alabot-alabot sa aton, mo lang na huwag ako, nagdulodog-sing bla. Masabi man siya nagagawa pagkadoda sa inyo balay dyan? Permis sa, alim lang ko ni permis sa piyak. Permis yung istorya na, tuway sa mitlang pati mga muna. Oo. Anong trabaho giga ni JN? Anong ahayo niya, sir? GE. Si JE. Ano ang iyang trabaho siya? Kapuan na sa una, sa Petron, tapos nagpuan sa GNT, sa delivery. Tapos, doon nag-untat gurobla. Nag-untat siya, pag-ulan, kung may tiga nakaabunan.
Walang kung pilana. Basta dalo lawig naman. But initial, sir, anong gid ang negosyo na rin ni J.N., sir? Rather rin na sa victim ni Donald, sir. Ang inablos? Oo. Ang napatay. So, kuha mo lang na sa aning pang iyang bata. Ikaw mo na masang iyang bata, iyang nagabantay. Iyang mo lang ang kangulo guntat na sa ubras. Ang ubras, ang pisan mo sa mag-ubras. Lumayo mo sa iyang... Sino bata niya, sir? Dua Uy. bata niya. Mga pila na edad yan eh? Sila mga estimate niyo, sir, may pila na edad niya, sir? Medyo no? O mga 30 plus na siguro, sir? Mga 30. Reaction mo sa kamatayon sini sa imong hinablo, sir? Dali na, kibot ko nga mo na natabo, nga pagsaga. Batihan ko sa radyo bandiras. Ginawag nga lang niya. Nga tingalaw lang naglubo kami isang ugto kay mami. Tapos okay mga saga, duludugsin mo sa akon. Siya nagdala ng pagkaon sa patio. Saan na nga doon? Gapon ng isang ugto. Uy. Apas na lang. Sunod yun siya eh. Sunod yun siya. Oo. Kaya mo nga hamyang. Kaya lang ka ang gabi. Pagkaga, lubong kayo. Kaya mo ngayon, hindi gusto magpabal sa mar. So, kagabiin, nahibaluan mo, tapos yun siya ang tiruhan. Tiruhan. Sir, kasi may mga panawagan, man ka mo, sir. Pero actually, binakamuno ng nablos siya. Ano may mga pamahog, may kontra siya? Sir, may nakamuno ni imong nga hinablos nga may mga pagpamahog sa buya. So, why man, sir? Sir, po ang tanong ka reaksyon kay sa investigasyon sa mga kapulisan as alleged kinaligar nga membro sa sir sa Ate Quadra. So, sa mo, nagulong nga butang ito, ay kuha ka iyang. Duway ito lang, gulong nga muna nga. Imbro sa akin, duway mong kami nakita siya nga daw, pan. Ano pang daw mo sa pagkatao niya? Okay man sa, may mga istorya sa akon. Nalulabutaw. Muna na isulod naman na rin sa balayo man. Buot na sa. Siya na art, no? Si Sir. Dalag ko na ng kabataan niya? Dalag ko na mga kabataan niya, sir. May pa nga, mabla ka tuwing ng pagulang niya. Sus. Ang ikaduha niya, ang gamay. So, 2-3. Wala ko di, agad ang dagang kwan. Ang nabuko ko. Sige. Basta may parawagan ka mo, sir, ang inyong pamilya para makaangkon ka sa hustisya sa kamatayan sa inyo. Ako, sino man ang nagimo sa ako niya na blot. Again, sa initan yun nila, surrender na lang para magtaway ang iyang matagtaway. Diba naman ko na idea kung anong Manila nga timatima, wala nang mambay ko. Ano nga ni sir? Douglas, sir. Casiano. Si Sir Douglas Casiano. Sir, tingin din, sir. So, action na art, no? Amo ni ang pinaka-latest diri sa area sa barangay Granada. Okay. Report ang patrol with aksyon nanikiraw, inisi aksyon Alvin Graba. Mga ka-aksyon, sa diin ka man nga bahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. More updates na karon na sa investigation. Sining kaso nga pagpanglutang kagabi, ibaluon kag bantayan lang sa Aksyon BBB program. Si Ana Marina Patricia Melvin Pinafil, Claver Danilo Araman, si Glenn Urita Ilosorio. Thank you, Gid. Araman si Timujin Rodriguez, Carla Zamora Feliciano, Kiseri Candelario Sobirano, Amar Luciro Villarosa, Ronnie Arcolas. Thank you, Gida. Edward Tahunes, good morning, man. Kag Lian Tadena, Flor Birna Mateo, Inday Blasa Morning, Elbo Ritaracion, kag Jom Galanza. Sa iluwanta si Captain Villasario, kay ma-check lang ko sa latest update man dito sa Hinigaran, kay dito na nasa puwan ang bangkay ni Sir Madelo, sila ang nagkandak sang investigation. Ano ang pinaka-latest diri? Alex Montesa, good morning, mana. Thank you for listening. Pakarunan ta ka ang parte sa schedule sang
meeting ni virtual meeting ni Gov kag ni Mayor Bing karon lang dugay-dugay pwede okay para lantawon tara ko na nung matabo kag ekspektaron ta buwas Online sa hotline. Balikan ko lang kag-ari sa aton nga linya is Captain Ryan Villasario, ang hepe sa Inigaran PNP. Maki-update lang kita sa iya kay siling ko astabla subong. Doon nabudayan ako sa pag-reconciles ko, galingon ko sa itong mga statement ginbuyan sang upod ni Police Corporal atong si Police Corporal Nestor Madelo. Di kundi ang driver tong upod niya ang tanod nga si Constancio Canoy Jr. Anong latest developments ni? We have Sir Captain Ryan Villasario on the line. Sir, mayong aga sa imo. Sir, good morning kag sa palamatig sa ato na radyo. Good morning sa tanan. Oo. Salamat gid sa tempo ginatag sa Action Radio Bacolod. I-check ko lang anong latest, sir, sa kaso ni Corporal Madelo. Anong latest developments ni? Actually, sir, nakapile na ta sang case against ang aton suspect na si Constancio Canoy Jr. Okay. Ang aton na file na case murder at tapos ginapanigan man sang aton na prosecutor, gina-firm sang aton prosecutor ang aton gina-file nga case against him. Pero nataod o kung naplastar na, sir, kung paano gid ang events, ang pasunod, nanugid ang natabo sa investigation ninyo, nga nakalabot dito sila ni Corporal Madelo, kag ining driver, nga upod niya nga muning ipaskaan ta kaso? Yes, sir. Ang aton ang nakita naton nga probable cause nga murder ang aton ginapasaka nga kaso. Una-una, may ang ginaano naton dira isang ginalantaw naton nga isang evil intent niya to kill sang iya upod na si Corporal Nestor Madilo. Which is tani may dako siya nga time nga to seek medical assistance na makasurvive man sa pila si Madilo galing kay gintago niya ang krimen kag ginabilin niya sa ligwin nga lugar o ang inhabited place nga wherein wala gid sa hindi gid wala gid chance si Madilo nga to na mabuligan siya para makasurvive siya sa iya pilas. So amo na ang ginalantaw naton nga probable cause. So ang ginaano naton dira is intention niya. So pasok sa naton sa mga aggravating kag qualifying circumstance nga naton nga murder. Yes. Pero ang aksidente nga natabo ni nanoman intentional ang ginhimo niya nga ginbunggo niya hungod nga didto lang nga side sa kay Madelo ang do naka-damage gid tuman na-establish na sir. Amo na ang ginabasihan na naton sir nga didto lang gid sa driver sa passenger seat nga wherein didto gapungko si Corporal Madilo. So amo nang ginalantaw naton nga probable cause na intention niya nga siguro banggaya. So depends na sa iya kung paano niya depensahan ang iya kaugalingon dito sa court. Okay. Sa trial court. So, pero why sir may establish may mga opponents lang iban samtang ga-travel sila o duwa lang gid sila ni sang pulis? Actually, sir, sa aton mga witness kag mga ebidensya nga nakuha, wala siya sang upod, siya lang gid kag si Madilo. Base naman na sang aton mga witnesses sa area. So, siya lang gid wala ta sang iban nga na anuhan nga may upod pa siya nga iban. Kundi sila lang gid nga duwa. Base man sa mga witnesses naton nga na istorya.
So, bali ano matabo sini? Dira lang anay temporaryo si Kanoy sa inyo police station, sa inyo detention cell, or hulaton kung di ni siya i-kuan sa korte, i-turnover? Yes sir, as of now no, diri lang sa aton na kustodiya while waiting sa trial. And then wait lang ta sang sang court if ma-silo siya sa actually temporary lang ang kustodiya naton, ma-transfer siya sa either sa mga BGMP naton. Aha. Ara man dang salakyan sir no kay naligad daw ginalantaw ko lang pala sa litrato tindi lain man ang aktual kag pag assist niya sang mga mekaniko, masarangan pagin man mag-travel sang salakyan ni sir? Yes sir, yes sir. Oh. Masarangan pag nag-travel na kuha niya pagani nga mabalik siya sang iya mabalik siya sa iya balay kag ginatinduan niya tong mga gina-try niya tinduan ang mga dugo tong dito sang iya multicab. Okay. So, makonsider nga case solved na ining kaso? Yes sir, as of now consider naton nga solved and ang case naton ni Madilo. Ang bangkay ni Sir Madelo nadala na sa iya pamilya, sir? Yes sir, nadala na sa iya pamilya. Ako na sang ila custody sa pamilya ni Madilo ang bangkay niya. Ate, sige. On that note, Captain Ryan Villasario, salamat gid sa time, sir, kag good morning sa liwat. Good morning man sir, and welcome sa tanan-tanan. Salamat. Okay, thank you, sir. Ang hepes, ang inigaran na PNP so murder ang ginpasaka nga kaso because nakita nila kag actually yung fiscal man nagambal man nga ti amo gina ang case na-qualify. Kay ang intensyon sunod diri kay Captain Villasario. Ang intensyon ni Kanoy nga pagdala dito sa naligwin nga lugar kag pagbilin nagapakita sunod diri kay Captain Villasario nga tuyo agid nga ti dako pang tiyempoy tani mo madalon ni sa malapit nga ospital ang victim nga pulis agud nga madapatan sang nagakaigo nga pagbulong. Ti sa part naman din ni Kanoy kag sa iya pamilya lawyer abogadong kinanglanon nyo di agud magdepensa man kag magatag man sang rason niya angot sa amo nga insidente. Hiling pa ni Captain Villasario tido ang ila investigation nagapakita nga wise lay upod nga duwasan nag-travel sila nga nagalin sa bago nga naginom-inom amo na siya. Now itugyan ta na sa korte since nga na-file naman ning kaso. Hulaton ta kung ano ang mangin pabat-bat diri against sa kay Kanoy nga mo ni ang ginpasakaan kaso nga murder suno kay Captain Ryan Villasario sang hinigaran PNP. Ayosa. Sige. Dugang sila nga mga update. Bantayan nyo lang ang bangkay kuno na dala naman sa pamilya sa ila sining puloyan. Kay Helen Isko Sarita, ga monitor sa Morsya, Estrella Margalio Tapalia, Helen Isko Sarita, nabasa ko na gali. Salamat kita. Mark Saijin Morales, Joseph Nemenso, araman si Ching Marandi Pahunar, God bless kuno monitor sa isyu Kawayan, Marandi kag Pahunar dira nga pamilya. Raimundo Hirona Senior, Rodel Aurelio, happy birthday Angie Lionel Santos sa Charito Heights, Pari Noel Zambales, pari may nga gada. Tamiyaw ko gali Jidel Boding Marge kag Choy Rizal sa Fiesta Homes ka monitor gid sa imo pare. Salamat. Ching nabasa ko na. Chief Jules, Annalyn Dime, Arlene Saldi. Dime ni siya Dimi. O sige, Nonoy Dumali, Alfredo Sapa, Needs Pasiti. Baby Gregorio Yolo, good morning. Rodel Aurelio Yenda Asiba, Domingo Guancia. Thank you gid sa inyo sa mga nagamonitor kag nagasuporta gid everyday sa tanan nga mga program sa Action Radio. Si Nini Makiling, good morning. Totsi Pulientes, Wilson Tamayo, araman si Wayne Gabriel Marañon, Charmaine May Kalinaw, Rochelle Polincio Susana,
Rinirekto kag si Aldwin Matamuro, CJ Coley, kag Eduardo Vergara. Virginia Girhin, mamay nga regards kay paring Basti. Ima Tulio Diliarna kag Jonah Derla. Salamat, Bugart Ramos Yanson, Imbong Jo Campo sa Barangay Hulsamao, gamonitor sila. Salamat sa inyo, Franco D. Ases. More power siling ni Sir Pablito Benedicto, Fail Power Group, gamonitor, karon nga aga. Ayos ang meeting ni Gov kag ni Mayor Bing. Damo palayag gabi sa mga reaksyon nila, dugay na lang tabo, no? Para sa kapusan mo sa mga traveler. Pero at the end of the day, kabalo ka, lapit na malampit sa 31 mo. Amo na balantayan ta kung ano ni desisyon kung magpalayag ron sa President Digong nga may changes sa mga alert level status. Amo nang hindi ta mapulong pasubong. Papasugot ayan ang probinsya ng antigen test lang kay siling ni Attorney Riprando Diaz. Yung antigen test niya hindi niya kuan gid, no? Why gid balasang klaro gid nga at least ma-counter check mo, may baluan mo gid kung may mga documents tikmudlay siling niya, no? Ang RT-PCR test gani mapalutsan basang iban sang pike. Ana Espinosa Marter kag Carl Alegre Norca, Charmaine May Kalinaw. Good morning and thank you for listening. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mapuslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw na internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so kinaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayasang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado din tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pagsuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod, ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Okay, everyone, ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya isang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Magtanan kami di Bonifacio may nga agad ra kagawad. If you're an active performing barangay official, no fear. Amo na nga bal niya. But if you're pasaway, sure sa kangkungan ka pupulutin. Listening to Easy ever since. Pleasant day. Good morning sa imo. San ubata kapakaldo nga duwa kay do permi kita busy. Kagawa Joel Bonifacio, good morning dira sa imo. Thank you man sa kay Samuel Cruz, Leonie Bubot Kabahog kag Joy Fresco, Pari Kadoy, Carlos Macariola kag Eden Rose Apungan, Almira Lim Malasarte kag Edgar Lihita Aurelio. Salamat sa inyo pagmonitor. Why naging ko galing tiyempo? Ang ako na lang mabilin sa inyo ariho. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule amo niyang insaktugi nga depensa. Makabuligid sa iya bangod kay ang common illness kundi subong uso trangkaso. Kung may Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule ka, sa 10 ka pesos lang sigurado gin nga nami ng kondisyon sa lawas mo kay ginapabakod ng immune system kag resistensya. Hindi kaya dali matapikan sang mag-common illness like trangkaso. Now, ang iniga produkto may ara sa approval sang FDA sa Pungsod Amerika, meaning napamatud-an nga maayo gid di kalidad gid nga produkto kag ang gingamit ring nga mangosteen among ining super variety nga mangosteen that only Dr. Alfred S. Villarico may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asia. Mo na yung reason why gakahubsan produkto ang Dr. Alfred's. Tandaan na gina ha. Now, mabakal mo ni sa Negros Gray, Sincere Kagwakong, sa mga butika na marapit sa inyong lugar, available man. Tandaan taman ha, parisan mo sang tea para sa maayo pagid nga idulot sa imo lawas. Way na ko galing tiyempo, sa way kumalabutan nga maminsay, pasensya gid, karon na lang sa Action BBB program. With Action, Rex Cantong. Action Artay Hupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Number 1! Si Dr. Manfred Mat.